Antes naton suguran ang kasal nga ini, luyag ko mahibal-an kon bala may ari diri nga indi luyag nga padayon ang kasal nga ini. Ara na. Oo. Sa liwat, ginasulit ko, sin-o sa inyo ang ari diri sa sulod nga indi luyag nga padayon ang kasal nga ini? Kag ngaa? Ay, hala. Wala. Siguro, day, nadulaan na gani si Vienna, no? Basi. Wala na? Sige. Padayunon ta ang kasal. Ako! Oh. Ako ang nagapamalabag nga indi madayon ang kasal nila! Hala! Si Vienna! Nagwa na! Ngaa, anong problema mo? Ngaa ginabalabagan mo ang kasal nga ini? Tungod! Tungod! Gintinuntuhan niya ang bata ko! Kag may natabo na sa ila! Indi! Indi matuod ina! Vienna, ano ini? Ha? Ano nga gintinuntuhan? Ginpasalig niya ang anak ko. Gintugyan sang anak ko ang iya pagkababayi tungod palangga gid niya katama ang lalaki nga ina. Matuod ina! Ginahigugma ko ang lalaki nga ina! Hindi matuod ini. Lala. Hindi matuod ini. Lala, wala ako sang ginbuhat. Wala ako sang ginbuhat sa babayi nga ina. Magpati ka, Lala! Hala, sadya gid. Maghimos kamo. Oh. Mabalik na kita sa Pilipinas. Pero Vienna. Pero, Day. Wala na sang madamo nga pero-pero. Vienna! Vienna! Kadamo sa mga soldado sang iloy mo nga reyna nga nagabantay sa gwa. Ano? Ano? Hala, hala, Diyos ko. Basi kon hindi kita pagpagwaon diri. Anong buhaton ta? Dali na kamo. Buy-i ninyo ako! Hindi ninyo sila pagpagwaa! Labi na gid ang Vienna nga to! Pangitaa ninyo sila! Hala, hala, dali! Anong buhaton ta? Maghipos kamo. Kinahanglan nga makakita kita sa paagi kung san-o kita makagwa diri. Mangayo kita sang bulig kay Ali. Hindi na. Hindi na ako luyag nga gamuhon pa ang kabuhi ni Ali. Tani mapatawad lang niya ako. Handom ko ang kalipay nila nga mag-asawa. Wala madayon ang ila kasal, Vienna. Amo gani nga nagbalik dayon ako diri. Pero nakibot ako sang makasulod na ako. Nagdinalagan ang mga soldado sang iloy mo, kag ginmanduan na niya nga dakpon kita tanan. Ano? Salamat sa mahal nga Dios. Ari na kita sa Pilipinas. Si Tatay ayhan, kumusta na siya? Day Junior, kahibalo ba nga apin ang amay mo sa kaugalingon niya? Amo nang kawais ang amay mo. Oo, matuod, Day Junior. Ang akon man lang, nga basi kon may malain siya nga buhaton kay Tatay. Nga daan, daw buang ang tsura niya. Nagpasalig man sa aton ang awtoridad nga pangitaon nila si Tatay. Ali, okay ka lang? Ha? Sige na, Day Junior. Ali, dali na kamo. Marekta na lang kita sa balay. Ay, Vienna, ikaw ya? Nahadlok ako magpauli sa balay. Didto ka na lang anay sa amon. Ha? Sige na. Sige. Mas maayo man gani kay, oh, daw wala ka sa kaugalingon mo. Agod nga may masugilanon ka. Day Junior, buwas na naton ipalubong si tatay mo. Pagusto kamo. Day Junior? Si tatay lang kadampig ko. Nadula pa. Day Junior? Patawara ko, Tay. Wala gid ko sang may nahimo sa imo. Napatay ka nga daw ato ba lang ginpabay-an ka. Oh, Day Junior. Luyag ko magbalik ta. Pero wala ako sang may mahimo. Magpahimunong ka, Day Junior. Kay balo ka nga didto sa ila lugar, wala sang makatandog sa ila didto. Pasalamat na lang gani kita nga ginbuligan kita ni Prinsesa Lala, agod nga makapauli kita diri. Kabigon na lang naton ang tanan nga malain nga damgo. Wala man kita nag-enjoy sa pagkadto sa lugar nga ato. At least, Kabuhi sang amay kong kabayaran. Oh, Day Junior. Tuman kasakit sang natabo nga ini ta. Kasakit-sakit katama. Ma'am Hannibal. Sige na. Tapuni na ninyo ang pansyon. Tay! Oras to na ina. Hindi ko mabaton. Hindi ko mabaton nga wala ka na, Tay. Tay, Junior. Hindi ko mabaton, Tay. Dali na. Tabunan niyo na lang ang pansyon ni tatay mo. Sige na. Halin na! Wala sang matandog sang lungon sang amay ko. Ti mahulat man kami ya kung hasta san-o oras ka makatapos ang ibig. May patay man kami nga ibong tusunan, no? Ano hambal mo? Ha? Wala mo na ya. May isog ka pa. Ay, ay, madali lang! Madali lang! Hindi kamo anay maglakat. Tay Junior, sige na. Husto na ina. Wala na kita sang mahimo. Batunon ta nga wala na ang amay mo. Gani, sige na. Husto na ina. Mga amigo, sige na. Tabuni na ninyo ina. Tay! Tatay! Wala na kita sang mahimo pa, Day Junior. Batunon na lang naton ang tanan. Batunon na lang naton. Nga, hindi pa tayo nakasal. Amo ni ang gusto ko eh. Hindi ninyo ma-move on. May closing. Sorry. Asa makapugong sang kasal namon nga duha ni Ali? Nga nadekorar kag napalibutan sa madamo nga bulak. Nga nadekorasyonan. Ah, nadekorasyonan. Kay nakita ko nga nagapungko siya sa kalesa. Biyag ko mahibal-an kung wala bala may diri nga Kung bala. Mahibal-an kung bala. Sa isla ba sa Naya lang ko. To nga magbinastos. Palayo! Palayo! Wala gid tsansa. Ay, Vienna. Wala na? Sige. Padayunon ta ang kasal. Ako! Oh, ako ang nagapamalabag nga madayon ang, nga hindi. Nagunaan ka na sa ikuyanan. Oh, Buffy. Wala na? Sige. Padayunon. Ako! Oh, ako ang nagapamalabag nga madayon ang kasal nila! Dali lang. Hindi ba madayon? Dali na. Ako! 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 Ako ang nagapamalabag nga madayon. Ako! Kaya ka sa simbahan? Nga madayon. Nga hindi madayon. Ako ang nagwagi. Tingog nato siya sa duo. Oo. Wala. Ako ang nagapamalabag nga hindi madayon ang Wala na? Oh my God. Sige. Padayunon ta ang kasal. Tungod! Gintanantuhan niya ang bata ko! Oh. Ano? Sorry. Nga ginabalabagan mo kasal nga ini? Tungod! Ha? Ano nga gintinuntuhan? Father? Ano nga gintinuntuhan? Ano nga Hindi nga da kay ano na Gani. sa echo. Echo, galit. Dili lang, dili ka mo. Di na, ano ini? Ha? Ano nga? Hindi pa tuloy na. Di na, ano ini? May pare lang. Ha? Ano nga ginatinto? Gato, Ano nga gintinto? Bitla ang ato niya pare diri sa palasyo. Ano nga gintinuntuhan? Butang Ano nga gintinuntuhan? Ano nga gintinuntuhan? Dali lang gid. Ano nga gintinuntuhan? Dali lang gid. Ano nga gintinuntuhan? Budlay. Ano nga gintunto? Sige na. Kaya lang. Tinon. Hindi pa tuloy na. Di na, ano ini? Kadamo sa mga soldado sa iloy mo nga nagabantay sa gwa. Oh, ano? Ha? Wala na sa madamo nga pero-pero. Diana! Diana! Eh, handom ko ang kalipay nila nga mag-asawa. Mag-asawa. Ah, mag-asawa. Mag-asawa. So, madayon ang ila kasal ni Vienna. Ah, kasal nila ni Vienna, ila kasal. Vienna, sorry. Handom ko kalipay nila nga mag-asawa. Oh. Wala madayon ang ila kasal? Handom ko kalipay nila nga mag-asawa. Oh. Wala madayon ang ila kasal? Vienna? Amo gani nga nagbalik dayon ako eh. Pero nakibot ako sang makasulod na ako. Nagadinalagan ang mga soldado sang iloy mo kag ginamanduan na niya nga dakpon kita. Oh, ano? Wala madayon ang ila kasal? Vienna? Amo gani nga nagbalik dayon ako eh. Pero nakibot ako sang... Amo gani nga nagbalik dayon ako eh. Handom ko kalipay nila nga mag-asawa.